Libre nga bugasi panagtag sa mga apektado sa tinilikdan nga pagbaha sa Bacolod. Bago City nagdeklarar sa state of calamity. 55 ka mga areas of concern ginrecommend sa militar sa COMELEC. Kag sa good vibes, 67 anyos nga lalaki nga buhi pa, may pansyon na kag may lapida pa. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area sa may northern Luzon ang isa na ka bagyo kag ini ang ginatawag nga Ineng. Ang bagyo nga Ineng ang yara sa 975 kilometers east sa extreme northern Luzon. May kabaskugon ini nga 45 kilometers per hour kag pagmadlos nga 55 kilometers per hour. Wala sang lugar sa Pilipinas nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal sa karon. Si Ineng ang hindi direkta nga makaapekto sa Pilipinas pero ginapabaskog sini ang southwest monsoon o kun hangin habagat. Amo man ang bagyo nga Haiku o kun si Hana nga yara na sa gwa sang Pilipinas. Pareho nila nga ginpabaskog ang habagat nga amo naman ang pag-ulan sa northern Luzon. Ginalantaw sang pag-asa nga si Ineng ang mangin malayo sa kadutaan sang Pilipinas kag posible nga magbiya na sa Philippine Area of Responsibility karon sa gabi o kun buwas sa aga. Magabaskog ini samtang nagapadulong sa pungsod Japan. Sa number 9, temporaryo nga magauntat ang pagpanagtag sang alternative livelihood para sa mga hog farmers nga apektado sang African swine fever sa probinsya. Wala na except sa ban ang pagpanagtag sang financial assistance sa mga apektado. Suno kay Dr. Placida Limana, ang OIC Provincial Veterinarian, wala na lakip sa gin-exempt sang Commission on Elections sa banning nga ginapatuman karon bangod sang election period ang pagpanagtag sang alternative livelihood assistance sa mga hog farmers. Ang sarang lang nga makapadayon among yadtong assistance nga igahatag sa Odette victims. Suno kay Limana, wala man nadala sa exemption ang pag-release sang financial assistance sa hog farmers nga ASF affected. Ang releasing sini sarang na mapatuman pagkatapos ng election period. 2,000 pesos ang natalana nga batunon sang apektado nga hog farmer. Ang sa Odette lang to ang na-exempted. Ang sa Odette bala ang atong 2021. Oo. Kay iya na sang DE. So amo na siya ang wala na bali amo na siya ang na-exempt. The rest naton nga activity pending pa. Oo, kay tungod nga hindi siya allowed. So, wala tong tanggin na siya. Kay siyempre mag-gather ka how many people ang i-gather mo sa isa ka venue. Sa number 8, ginapaabot nga paggamit sang renewable energy ang ginahandom ni Mayor Albi Benitez nga matuman sa masunod nga tuig matapos nangin paborable ang resulta sang plebisito sa JVA. Deklarasyon na lamang magagikan sa National Electrification Administration ang ginahulat sa pamunuan sa Seneco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Agud nga maaprubahan ang kadalagan sang joint venture agreement matapos man nga nangibabaw ang yes votes sang member consumers para sa kasugtanan. Ginapaabot naman ni Mayor Albi Benitez ang mas maayo nga serbisyo para sa konsumidor. Karon nga natapos na ang plebisito pabor sa JVA sang Seneco kag Prime Electric. Ginalauman sa alkalde nga sa madason nga tuig malabot man ang handom nga mangin renewable energy reliant ang syudad. Kabahin sa mga ginpasalig sang Seneco kag Prime Electric sa alkalde, amo ang masolusyonan ang problema sa masami brownout, mataas nga presyo sang kuryente kag paggamit sang renewable energy kasubong sang pagkuha sang supply gikan sa solar power kag geothermal plant sa probinsya. Sa pagsapol sang pamunuan sang Prime Electric kay Benitez, ilaman ginapasiguro nga mahinhilway ang natalana nga transition para sa ikaayo sang mga konsumidor. I'm excited is really the prospect of being the first completely renewable power source. That has a lot of implications sa aton, particularly for mga international companies who would like to
put up office where the power is coming from renewable sources. Ang ano natin is that we'd like to make this as smooth as possible, especially for the consumers. No? Kasi at the end of the day, I mean, that's the reason why this JVA naman is, was proposed. No? Because I mean, we'd like to make sure that, the ultimate beneficiaries of this will really be the consumers. Sa number 7, mga modified open muffler nga nakumpeskar sang Police Station 5 sa Bacolod ang ginpalapakan sa Pison. Bangod sang malapad kag matawhay nga dalan kag mabugnaw nga klima. Masami ginasaka sa mga turista ang Barangay Granada kag iban diri mga motorcycle riders. Pero para mapabili ng kalinong kag hilway sa noise pollution ang lugar, hugot igin patuma ng City Ordinance No. 356 Series of 1993 o kunang ordinansa nga nag-regulate sa noise pollution sa syudad, pati ng Republic Act 4136 o kunang Modified Open Muffler Act of 2016. Gani kaina, ginpalapakan sa Pison ang 280 tanan ka mga units sa magahod nga mga muffler sang motorsiklo. Ginpamunuan ini ni Police Major Jory Puerto, ang hepe ng Police Station 5 sa Bacolod, kag punong barangay Alfredo Talimudaw Jr. Sunod kay Major Puerto, luyag nila ipalabot ang mensahe sa publiko nga hindi pwedeng magahod ng mga tambutso sa area nga nasa nila, kag silang naghihimo sang tikang para makumpiska ang ini nga mga open pipe. Sa number 6, isa ka babae nga bag-o lamang nagka-grocery para sa iyang pamilya ang ginbuno samtang nagalakat sa dalan patay. Insidente nakuhaan pa sa CCTV camera. Nakuhaan sa CCTV footage ang hinali na lang pagbuno sang sini nga lalaki sa sini nga babae nga ginkilala kay Ginaline Ortega. Bit-bit pa ni Ginaline ang iyang ginpangumpra kag papauli na. Gulpi lang siya ginbuno sa likod sa lalaki nga naka-gray nga hood jacket sa may corner Locsin kag Real Street sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Pasado las 2 sang hapon sang Lunes, nagkatikang pa ang biktima kag hinali na lang nga natumba. Nagpawala lang lakat palayo ang suspect. Gindala pa ang biktima sa ospital sang pedicab driver pero gindeklara siya nga dead on arrival. Kainatigayo na nga nadakpan ang suspect nga ginkilala kay Michael Catada nga ginapatihan isa ka solvent boy. Padayon pa ang pagpangusisa sang kapulisan sa insidente. Sa number 5, Army kag PNP nakigsapol sa punuan sa mga bulutuan agud nga mapunggan ang recruitment sang mga rebelde. Hindi lang ang mga anay kadre o kon katapos ang New People's Army ang nagpatud angot sa ginihimo nga recruitment sang rebelde kag mga support organizations sini sa mga eskwelahan, ilabi na sa mga kolehiyo kag universidad. Sa pagsinapol sang Army kay PNP pod sa katapos ang End Local Communist Armed Conflict Task Force, ginpabutyag man sa pumunuan sa pila ka mga kolehiyo sa Bacolod ang nagapadayon nga paghaylo sa mga estudyante sa pagtambong sa mga meeting sa mga student organization nga wala ginakilala sang bulutuan. Sunod kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Orlando Edralin, iniman ang kamagdanan nga ginahaylo nila ang pumunuan sang kolehiyo kag universidad nga suportahan ang tikang sang LCAC angot sa kampanya kontra insurgency problems agud man mapaiway ang recruitment sang rebelde sa mga eskwelahan. Nagpasalig naman ang pumunuan sa Commission on Higher Education sa Western Visayas nga tagaan atensyon ang maidid nga pagpangusisa sa mga student affairs organization nga mahimo gamiton sang rebelde kag sang ginakabig sini nga legal front. Suportado naman sa Bacolod LGU ang tikang sang Army kag PNP, ilabi na nga gindeklarar sang Regional Joint Peace and Security Coordinating Center bilang insurgency-free ang syudad. We will not allow it to happen. Okay? We will not allow it to happen. We have a very close coordination with the police. We have a very close coordination with other government agencies, especially sa ating LGUs, to make it a point, lalo dito sa mga schools at saka dito sa ilang mga sectors natin, para hindi sila makapag-recruit. Just like what happened in 1990s. We have, of course, the right of freedom of expression and speech, but ini nga pamaagi can be displayed in other forms rather than joining a movement that will exacerbate the problems of society. Muna nga ito na ginanataw nila. So, kami, ako as
Sitting Councilor Bacolod City, I am supporting the move of our armed forces and the government of the Philippines in promoting sansining nga klase man niya sang aton ng mga programa. Sa number 4, siyudad sang Bacolod ang magapanagtag sa mga taga-Bacolod sang tig-2 ka kilo sang bugas bangod sang epekto sang bagyo. Pero pagadumilian naman ang mga nagapapili para sa barangay kag SK elections sa mga distribution venues. Nagsugod na panagtag sang food packs ang katapos ng DSSD upod kay Mayor Albi Benitez sa mga nahalitan sang tinalikdan nga baha sa Bacolod. Pero tuyo sang alkalde upod sa mga lokal nga opisyales nga makabaton man sang ayuda ang tanan nga registered residents nga naapektuhan sang pagbaha. Suno kay Benitez, may 14,000 tanan ka mga sako sang bugas ang itanana sang syudad agud may tig-2 ka kilo sang bugas nga mabaton ang mga taga Bacolod. Ginapasiguro man sang alkalde nga wala sang nagakandidato sa barangay kag SK elections sa italana nga mga distribution venues. Paagi sa DSSD suguran ang pagpanagtag sang bugas sa mga eskwelahan sa Setyembre 9 tubtub 10. Ma-distribute sini ang city. Through the DSSD, sila ang mapanghatag sa bukas. Wala kandidato makapalapit sa mga distribution centers. It will all be done by city officials headed by our DSSD, si Ma'am Sally. And in fact, para wala na mo, ang mga mahatag sa mga distribution centers, for example, kung ang tao ay assigned sa DSSD, tiga takulin siya, ibutang siya sa another barangay para hindi man siya ka-influence sa aton nga barangay election. We have 32 totally damaged and 186 partially damaged. At total affected, we have 91,542 individuals. Still partial pa lang na siya, kaya we are still working on the drawing. Sa number 3, siyudad sang Bago ang nagdeklarar na sang state of calamity. Pero paturon pa suno sa alkalde ang mga specific programs para sa paggagamitan sang pondo. Paathag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo, talakayon pa inis ang konseho. Damlag pa, nakahatag na sang assistance ang syudad. Magabaton man sang bulig ang mga naguban sang balay. Pero kung pila ang kantidad, wala pa ini mahibaluan. Ang Bagyo Goring ang nagdala sang 196.8 million pesos nga balor sang kahalitan sa syudad, suno man sa Disaster Risk Reduction Management Office ang syudad. May masobra sa 5,900 ka mga pamilya ang apektado mangod sang malain nga panahon. 78 ang totally destroyed houses kag 69 naman ang partially damaged houses. Nagubaan balay Mayor? Hindi sigurado gid, but I cannot say how much kay way pa naka-meet ang DRRM Council. Mana pag-ubusong kita nan kay it's only September. We have 4 months pa sa tuig. So kinahanglan as always we will budget judiciously para may bilin pa ta. Number 2, price ceiling para sa regular kag well-milled rice ang nag-take effect na subong nga adlaw. Pila naman ka mga baligyan sa syudad sa Bacolod ang wala nagpatuman sini. Pila sa mga manugbaligya ang nagaayo nga kuntani ipaubos anay ang ilang nga supply. Syudad naman sa Bacolod ang magahulat sang guidelines para diri. Nagapabilin sa 49 pesos ang kilo sang regular milled rice sa sininga baligyaan. Sa executive order nga ginpagwa sang presidente, ang price cap sini o kung hindi dapat maglapaw sa 41 pesos ang kilo sang sininga bugas. Ang well-milled rice naman nila nagadangat tubtub sa 52 pesos. Nga kung ibase naman sa EO, kuntani yara lamang sa 45 pesos ang kilo. Suno kay Victoria Soliano, ang nagabantay sang sininga bugasan, wala sang abiso sa tag-iya nga magpanubo sang presyo. Pathag niya, kung idagdag ang presyo, pierde na sila. Ano nga piliton gidya? Ma-unite tanan nga muna bilati. Ka ano nga daan? Ka
mahal sing bakal. Tapos ibaligya mo lang down dahil Hindi ka bawi. Hindi pwede ya. Pero di gid kami Wala sang local rice nga baligya si Ronilo Yulo sa karon kay wala pa man sang may nag-abot nga supply pero imported rice ang iya nga ginabaligya sa karon. Pero kay may mando nga price cap sundo niya ini kung mag-abot ang supply sa local rice. Nagaayo siya ugaling nga kuntani ang tanan nga retailer hatagan sang patas nga subsidy bangod kung sunod ang price cap pierde kag hindi sila makabawi sa kapital. Ang 3 tubtub 4 pesos nila nga ginapatong sa kada kilo, igo-igo lang nga makaginansya kag mabawi ang ilang nga gasto man sa negosyo. Tamo na kay mo sila nga mga retailer first like sa amo bubundol na nga ilang nga mga retailer i-subsidy ko naman sa gobyerno para mapamangkot sa anong panayan magabo. Kaya ang ginabaton malang sa gobyerno nga sa mga retailer daw mga bigado lang mga retailer nga makakuha ng subsidy. Let's say para sa amo. Kay retail man kami. Kaya kung maperde kami, hindi kami gali makaabel sang subsidy sa gobyerno kay do may ara-ara kaya. Duro do kalain man ang boros party sa amon, di ba? Dapat alalangay na lang Ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga ipatuman sa syudad ang price ceiling. Ang Price Monitoring Council upod sa katapos ng Department of Trade and Industry ang magasapol para sa natalana nga inspection kag monitoring sa mga merkado sang syudad. Suno kay Economic Development and Investment Promotion Consultant Frances May Llamas, magahulat man sila sang implementing rules and regulation. Agud matalakay ang mga tikang sa pagpatuman sang price ceiling. Samtang, ang agribusiness section sang Office of the Provincial Agriculturist bilang kabahin sang ilang regular monitoring ang nagpadala man sang team nila kainas ang aga sa pag-check sa mga compliance sa rice price cap sa mga baligyaan. Suno kay OIC Provincial Agriculturist Dina Henzola, ang ilang report ang ipadala sa Regional Agriculture Office. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. May 55 tanan ka mga barangay ang gina-recommend sang Army sa Commission on Elections nga mapaidalom sa election areas of concern karon nga nagsugod na ang election period para sa barangay kag SK elections. Yari ang report. Halin sa 101 ka mga anay areas of concern, may 55 na lang ka mga barangay sa probinsya ang gin-identify sang katapos ang Joint Peace Security Coordinating Council para mapaidalom sa areas of concern sa barangay kag SK elections. Suno kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Orlando Edralin, nalkip diri ang pila ka mga barangay sa syudad sa Himamaylan nga damlag may nagluntad nga encounter. Padayon man ang pagpangusisa nila upod sa PNP angot sa nagluntad nga pagpang-atake sa isa ka nagakandidato sa BSKE sa syudad. They're still investigating about it. Because of the season of election, maybe they can relate that doon sa may insidente, no? It is part of the election-related incident. Sabi ko nga, it is still under investigation. Sir, yung 55 barangays, merong presence ng NPA or sightings ng NPA? It was decided upon by the Joint AFP, PNP, Intelcom Unity, and the COMELEC, ano? Ang pagluntad sang intense political rivalry, presensya sang Communist Armed Group kag mga private armed group, kabahin sa mga balasihan suno kay Edralin, para mapaidalom sa areas of concern ang barangay o kung local government unit, ilabi na karon nga nagsugod na ang election period para sa BSKE. Out of the formerly 101 areas. Okay. But it is still yet to be approved by the COMELEC, and we will let the COMELEC announce. Wala pa man may na-monitor ng Army angot sa pagpangolekta sang rebelde sa mga permit to campaign. Pod sa kapulisan, nagpasalig sila nga ining mapaiway, ilabi na sa pagsugod sang kampanya. Hugot man ang pag-monitor sang Army kag PNP sa puwersa sang New People's Army bisan pa ginakabig nila nga mahuyang na ang puwersa sang rebelde sa probinsya. Sa Good Vibes, sa Talisay City, sa ka-67 anyos nga lalaki buhi pa pero may pansyon na kag may lapida pa. Nga kibaluon sa report ni Romeo Subaldo. Boy Trecho. Arisi? Boy Trecho.
Ini ang lulubngan ni Boy Tretso. Kinbunag sa December 30, 1955, pero ang petsa sang paglubong? Question mark. Ini naman ang kilala nga si Boy Tretso sa Barangay Concepcion sa Talisay City. Tag-iya sang JKN Fruit Farm nga popular nga may eat all you can nga rambutan. Buhi pa siya, pero may pancho na siya nga may lapida. 2013, sang ginhambalan siya sang doktor nga kinahanglan niya nga magpaidalom sa open heart surgery kay may bara ang iya nga korason kag antes ginoperahan, ginhikot na ni Boy ang iya lulubngan. Matapos niya bayaran ang iya nga funeral plan, ginplastar niya man ang lulubngan niya sa pensar nga kung ingkaso gid man kung ano matabo sa iya, hindi na mahulaan ang iya pa nga pamilya. Okay, during that time, hopeless na ko mo. Para wala na akong pag-asa pa nga kasi mabuha. Ano ko sa pagpa-hospital. Kasi mamuna. Ano matabo sa imo dito? Ano matabo lang na sila. Problema. Kaya basi maglibo-ligi pa ulo nila. Di na alam ko i-plaster siya patyo. Pag obra na ko di. May kahoy di. Tapos gibayran ko na ang St. Peter. Antes magbiya pa Heart Center, naghapit siya sa simbahan sa Concepcion kag nagpangamuyo. Gintugyan niya ang tanan sa makaako. Pag-abot sa Heart Center, ginabalan siya sang doktor nga maghulat anay sa 5 ka adlaw kay may hindi amo sa lab result niya. Pagbasay hapon kadto siya. Mr. Tretso, can you give me 5 days to study your case? Is it 5 days? Bakit po? Yes. Wala eh. Iba ang result ng Bacolod. Dala ko mga lab result ko. Kag diri, iba. So pag-aralan ko muna. Matapos ang 5 ka adlaw, ginpahibalo siya sang doktor nga wala na siya sang tsansa. Wala sang tsansa nga operahan siya kay hindi niya kinahanglan sang open heart surgery. Rare ang iya balatian nga TB of the heart kag wala siya sang bara. After 5 days, sinampak ako sa likod. Hapon. Dilo mo, wala. Pungko ko mo. Sinampak ako. Bakit po? Wala na tsansa. Sus di without knowing, gasak ang danong luha. Why na tsansa? Bakit po? Wala na tsansa operahan ka. Nakita ko ng sakit mo. So, wala na tsansa operahan. Tulog ya po join na to ya. Bakit po? Sino kasama mo? Ng anak ko po, nurse, RN. Sabi niya, sinisang anak ko, opo. Okay, halika, mag-usap tayo. Wala na. Pero ang masakit ko, very rare. TB of the heart. Ginbulong ang iya balatian pareho sa pagbulong sa tuberculosis. Kag tubtob karon, isa na kadekada ang nagligad, buhi pa si Boy. Masako sa pag-asikaso sa iya nga mga bisita sa iya nga farm. Masako sa pagbangka sa makalilingaw nga mga istorya. Masako sa pag-atipan sa iya nga mga puno sa lansones, rambutan, durian, mangustin kag marang. Para sa akon sa pagsimba ko isa ginsaydo ng kibyas. Dahil lang ko yung nagpate. Dahil siya, jutay lang ginistog. Wala ko yung mga panangigo ko to. Si Lord ang kabalo. Ang iya pula nga lulubngan, nagapabilin sa gihapon nga bakante tubtub subong. Kag kun pistami na tay, ginatripan man siya sang iya himata. Kag ginasindihan sang kandila ang iya nga pansyon. Ay kung magtigalala, katamo siyang nasindi, di mo? Kung magtigalala, Kadalay ka sa sindihan ay? Hindi yung muhat man ng iba nga daan mo, parinte niya, sindihan niya. Naanad ako na yan. Kung siya may butang-butang pa, pagkita ko na may Balenciaga, kanoon ko na. Pero sa seryoso nga sugilanon, para kay Boy, ang pagpangamuyo kagugot niya nga pagtuo, anang inirason kung nga atubtub subong. Wala pa siya sa gihapon ginggulo, sa yagit preparar nga lulubgan. At least, Barbs, no, may yara siya sang insurance kung ano man matabo sa iya. Pero nabiliban, Kuya Nick, ang insurance, kaya lulubngan lang, kag ang duta, bala, ang lock, iyaya pati lapida, ready na. Hindi lang sa konsepsyon na ang iyang makatuan dito sa mga bisita naton. Ilagid nga mga prutas, labi ng lansones, kag rambutan.
Kami adto mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay insakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kaga ko naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.